kag kilala man nila ko ugaling ako yung daan isa sang tinuga diri sa kalibutan nga sa isa ka bulan guro kita nyo da mayo lang isa ka bes maka-post ko na sa Facebook. Action firing line. May ara sa ginatuwag nga mga trolls. Damo sa naga friend request sa kunda nga ang profile pic manika, ang profile pic kalabira, ang ngalan hindi pa maintindihan. Ti paano ka maka-expectar nga batunon ko na? Action firing line. Palibugon mo pagaling pinsar kuya? Action firing line. Muna po lubasin siya na sa mga nag-friend request na nga daw hindi why itutuon ng ngalan, ang ngalan suli-sulion pa. Why ko kaagi accept na, no? Balik ta sa istorya di ho. Sining hindi man dihan nga mga aktibidad sa social media dire sa Pilipinas kundi tutukan man din sa ato sa gobyerno no? Ang ginmodo kabagulang ang ginatawag nga mga trolls ang nagapalaptas ang piki nga balita ho. Isa sang pinaka biktima yun subong kag daw damo permis ang information nga fake information nga nagalaptas social media pagbugtaw mo aga pa si Chris Aquino di ba damo sa mga information kada adlaw gawa nga mo ni kuno si Chris mo ni hindi gidya tuod nga balita daw. Action firing line. Amo tandi ni ang dumilian kag pangitaan pamagi kung paano ni matapna ni. Plus ini mga pranks blande, no? Ang mga pranks di mayara kun pranks kado ka brutal naman. Mayara pranks kado makasakit na sa balatyagon, makasakit na sa lawas ng tao. Tani dumilian na lang ni. Action firing line. Tani may kasuguan nga dapat ipasad para mag-uluntat ang mga tuntuang-tuntang ni. Nagahimo sila mag-aksyon ni ho. Ano samta nagadugay ang mga inadlaw kag tinuig. Nagadamo man ang hindi maintindihan nga gakatabo social media. Ang pinsar kun kes asang tawo gagapektuhan na sa social media. Action firing line. Mayo ba lang ay palapta mo imo iyang patay ng isa ka tao? Bisan nga ara, kita mo pagsik pa ya, nagahara-hara pang lawas. Action firing line. Kabay pa nga matalopangdan ini sa ulihe diri sa Pilipinas. Action radio. Sa balita nasyonal, ari ang balitang KKK ang kampiyon kag kanamiton sa lokal nga bahin. Action firing line. Firing line. Kung may kampiyon kag kanamiton nga balita sa nasyonal, may araman karon kampiyon kag kanamiton nga balita sa lokal. Unahon kumuno ang nasyonal. Ari na nagakatoki ba na? Nagaalis ngaw na ang ila sa nga baho. Action firing line. Ang taga Bureau of Customs, ang BOC, nagpakitang gilas subong nga Webes. Nag-raid sila sa warehouse dito sa may Pampanga. Ang warehouse nagatago sang stock sa mga kalamay. Tera. Ang tawag sila hoarding. Hoarding sugar. Ang Office of the Press Secretary pagi sa Executive Secretary Victor Rodriguez dasig dayon magpagawa sa pandam ho. Nagpaandam siya sa mga ginatawag nga unscrupulous traders. Dugay na nisla, no? Unscrupulous traders nga nagatago sang kalamay para lamang makaganansya sang tiba-tiba. Action firing line. Bisan pa mayara sa ginasiling nga artificial sugar shortage situation sa Pilipinas. Ano ang napiyaran niyo sa saling balita ni? Ari kung why magdaba-daba ang kontrobersiya angot sa plano sang gobyerno nga pag-import sang 300,000 metric tons nga kalamay ay hana to kibane, ay hanagmando ang Malacanang sa BOC nga dapat i-exercise ang visitorial powers sa tarang-tarang nga mga customs bonded warehouses kag i-check ang inventory sa imported agricultural products. Action firing line. Ano ang natabo sa raid? May mga sinakos ang kalamay to imported sugar bot silingon halin sa ibang nga pungsod. Kag ang report halin sa pungsod
Thailand. Ining Thailand ni namunahan ni sang gobyerno nga isa sa mga nasyon kuntani nga kuhaan ining ginaplano nga 300,000 metric tons nga kalamay ang Thailand. Sila wala niyang ginakuhaan perme mo Thailand, Indonesia, Vietnam. Di ba? Pero ang mga abi nyo, ang mga nagatanom to sa ilasang tubo dito sa Thailand, Indonesia, Vietnam, iban pag isa nga nasyon, ang iban dira sa ila, dire na nagkwa ideyas Pilipinas Action firing line. kung paano mapadako ang produksyon sang tubo. Dire sila nagtuon, pero sa ila pa kita kwa sa produkto. Action firing line. Ang tawa nyo bala? May mga ginatos pagit sa raid sa red nga istoryan may mga ginatos pagit kasako sang kalamay nga ara nakitaan sulod sang delivery vans sa raid des Pampanga. Sinong tag-iya sang warehouse. Ang tag-iya ginhatagan 15 ka adlaw nga makapresentar sang nagakaigo nga dokumento. Naway nila ginpalagalan sa tag-iya ni man. Action firing line. Tricycle driver nga madakpan na ang lolo nadakpan ng awat paho na priso. May ngalan gani. Action firing line. Ini ang akusasyon hoarding sang kalamay. Ang tag-iya sang warehouse. Way gimpalayag. Action firing line. Gintagaad lang ko sang 15 ka adlaw nga plaso para makapresentar siya sa nagkaigo nga dokumento. Agod pa matud-an nga ini nga mga kalamay ni kaiban pa nga items nakit-an sa sulod sang warehouse legal nga gin-import. Pasugtan tanaya kay mati alegasyon pa baladi. Kung di ba makapresentar sang legal documents, kundi illegal, kabay pa nga i-mention ng ngalan ni. Action firing line. Kaya nga, si kon ara man taga-gobyerno man bla, mangkot bla na. Di kon mapapatudan, nga ang natukiban niya kalamay halin sa Thailand agin palusot, kung smuggling, tawags ni, ang tag-iya makasuhan sang, siyempre, smuggling. Angot sa provision sang The Customs Modernization Act. Ining The Customs Modernization Act, bakod ba silang natukiban nga mga kontrobersiya? Sa importasyon dapat amindahan Action firing line. Arin dako-dako nga babangkot Dabo na sa mga natukiban nga hoarding. Hindi lang gani yasang kalamay. Kundi si iban pagin sa nga mga produkto. Man kung mag-hoard, siyempre taguon mo. Kung kita mo gamahal ang presyo, taguon mo anay. Kay hulaton mo, nga mas magmahal, naging nga magmahal, amo na pagpagwa mo, para dako ginansya mo. Action firing line. Abilidad sang Pinoy niya mo. Sa hoarding ni sang kalamay, may nakasuhan kag na priso, wala. Ako simple lang sabat ko na, wala. Action firing line. Nga ambots gobyerno. Action firing line. Kung nga wala sang nagakasuhan, man, base kon halog, kalong, kag lawlaw ang ginimo ng investigasyon, plus Y data ang ginpasag nga kasuguan. Action firing line. Ano pa big rason siniman? Alang-alang taman, alang-alang taman hambalon nga ang tanan-tanan nga mga ginpang raid, kag suspitsuhan, nga nagatago sang produkto o kon kalamay, tanan wa isang kamaturan. Miyara giniya. Action firing line. Di bla, may taga-gobyerno gani mismo gahambal nga moniho, muni si Kwano, ariho, muni sa likod ho. Action firing line. Ariho, wagid magpalibak ang malita. May isa kahag na natalana palang i-file ni Albay Representative Joey Salceda sa bayan sang Kamara ni siya. Nagatawag bilang isa ka economic sabotage. Ginatawag dapat tawgon nga economic sabotage ang agricultural cartels, ang hoarding, kag ang profiteering. Doon na batian ko na sa una. Action firing line. Si Salceda, amo ni siya ang ma-file sang hagna
agod nga amyendahan ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. 2016, mga pila palang katuig ang kalawigon, ang kabuhi sa sining kasuguan ni, mga 5-6 katuig pa lang. Way ni mayong plastaraw. Action firing line. Kung naamyendahan, dapat ilakip diri ang price manipulation bilang isa sa mga mapinahan sang mabugat nga sentensya. Ang hordeng, ara man nga katabo sa supply sang bugas, sang mais, sang ahos, sang sibuyas, kag damo pa. Baw, ang mapamatud-an kung tani nga nagahimo sila mag-aksyon nami gisahon sa ahos kag sibuyas, no? Action firing line. Ang question pa rin ni Salceda, mga kaakson, patungan sang 1 million to 10 million pesos ang mga magasupak sini. 10 million pesos, Si Seulo na iya sa mga smuggler siya. Action firing line. Bisan ganit nga himuon nyo pa na 50 milyones pesos. Basi, kadlawan pa kamo sang smuggler. Action firing line. Ang hambal ni Salceda, dapat magtukod si Presidente Marcos sang Task Force on Agricultural Hoarding. Dapat lang ang dapat ilakip si investigasyon mga tani na ang ginasiling kaginadudahan nga taga-gobyerno man nga mamasalikod sa sining illegal nga aktibidad. Action firing line. Firing line. Dapat tumuron yun hindi kay halalang kawakal ng tikal. Sang kuno plano. Pero ang inyo mismo upod sa gobyerno, kung kisagalaw tao pangalan, nga mo pa ang gindudahan nga may kang tanan man. Action firing line. Aber tinluan tara, no tinluan tara. Bantayan tara ang sunod nga hugada. Ari, hatagay kwarta. Sino bala ang hindi gusto nga matagan kwarta man? Action firing line. Di bala? Hatagay kwarta kag tagtaganay ayuda. Ang gobyerno pagi sa DSWD may anunsyo subong nga Thursday. Managtag sila sang one-time cash assistance sa mga indigent Filipino students, no? But silingon sa mga pigado nga estudyante nga Filipino para kuno may gastuhon sa tuition kag may gastuhon sa pagbakal sa mga school supplies. Action firing line. Kampiyon man kag mayad pamatian ni. Ang hambal ni Social Welfare Secretary Tolfo, 1,000 ang ihatag para sa elementary students. Mga ginikanan, mga guardians, mati ka muda, Mati ka muda kay sa sunod na ningas panaho, sa maabot na ningas Sabado, are. Ang ihatag, 1,000 pesos ihatag para sa elementary students. 2,000 para sa junior high school students. 3,000 para sa senior high school students. Kag 4,000 pesos para sa college students o kon ang nakakuha sang vocational courses. Action firing line. Kag hasta sa 3 ka estudyante ang pwede makabaton sa kada pamilya. Bot silingon, kung may ara 3 nga kwalipikado nga estudyante, elementarya 1,000, junior high school 2,000, ang isa senior high school ibutanta 3,000 baw. May 6,000 nga batuno, no? Action firing line. Ang pamangkot sinong pwede nga matagan suri. Tanan nga estudyante nga bata sang pigado. Pigado naman. Dala na ang bata sang solo parent. Damo ni mga solo parent. Ang ginikanan persons with disability kon PWD, may mga sakit, mga bata nga wala na ginikanan, mga bata sang tricycle driver, labandera, kabulig sa balay, manog taho, jeepney driver, pwede nga makabaton. Action firing line. Ang bata nilang estudyante, ano ang himuon sang gusto magbaton siri? Sa ginikanan sa mga guardians, hambal sang DSWD. Dapat magkadto kamo sa mga opisina sang DSWD sa Banwa, sa syudad o kon sa probinsya. No? Sa provincial, sa regional offices, sugod na sa Sabado, Agosto 20. Action firing
firing line. Ari piho ko nga mangin masibod naman ng sitwasyon. May reklamo way. Yes, pati ko may reklamo gid ni. Hindi dihamak ang reklamo pero pwede nato ng balon nga basi why man sang may matabo nga reklamo kon plastado kag hapos intindihon ang mga pagsulundan sa pagpili sa sini mga benepisyaryo. Ang pagpanagtag matabo kada Sabado. Kag magalawig ini hasta Setyembre 24. So mga isak bulan tagtaganay ni. Action firing line. May araman ginaplano nga pag-schedule sang appointment online. Oh. Anong dalon yun eh? Anong dalon sang ginikanan, anong dalon sang guardian? Kaya ang ginapanugyan diri sa DSWD mas mayo nga ginikanan kon guardians amakadto sa DSWD kay kun bata ya basi kon maghapit-apit man ya sa sinihan ka maghapit-apit pa sa lunggungan. Action firing line. Ang panugyan ni Tolfo mo ni mas mayo kun ginikanan gida kag guardians. Ang dalon. Oh. Kaya man kung ginikanan ti siyempre legal na na. Legal nga paginaron makaintindi na. Hapos paintindihon. Anong dalon? Enrollment certificate. Ina ko nagkapa-enroll na. Oh. Enrollment certificate sang mga bata. O kung pwede man school ID. O babangkot ko na niyo. Sa school ID. Paano masiguro nga ina nga bata naga-eskwela? Kaya base ko ng school ID nga ipresentar sang ginikanan o kon guardian. Base kung daan na kang estudyante kang ginatumod na. Why naga-eskwela kung naga-standby na lang? Action firing line. Di ka niyo naga-eskwela, bangod naga-obras kampo. Di ba? Damo sang kabataan, damo sang minor de edad. Nga naga-alulubras kampo. No? Kung ang ginikanan mabalasulon ka dapat kung tani sa mga edad nila na aras eskwelahan. Hindi kay sa kampo. No? Pero ti daw matamat na nga nasulbar nga problema daw dari sa aton sa Negros Occidental. Plus, ara pigilan dapat iba siguro sa DSWD. Sa ginikanan kon guardians nga maggakuha akon magabato sa ning ayudan ni. Dapat amo ning ato sa ning suggestion gid ya kag panugyan gid. Dapat ina nga kwarta ang kadtuan para gid sa pag-eskwela sa bata ha. Dapat iba siguro nga ina nga kwarta nga ginbaton hindi magdiretso sa panahor, sa tong-its, sa madyong. Hindi magdiretso sa sangge, bakal whiskey. Action firing line. O kung basi, ipaparlor bla? Di ba sa una sa SAP-SAP, no? SAP, Social Amelioration Program. May atuto nagbaton nga babaye. Monitor gid sa nga pagbaton SAP diretso sa parlor, nagpariban siya. Action firing line. No? Para gid sa estudyante, di kaya man ang purpose eh. Ang ginpayag nga kwarta sa gobyerno, hindi hamak. No? Hindi basta-basta ni. 500 million pesos. Kundi tungas bilyon ka pesos na siya. Oh. May mando na si Tolfo maka-action sa mga sa central office, sa mga staff central office, sa mga regional offices, provincial offices, satellite offices ng DSWD nga dapat mabukas na sila sa Sabado niyo, August 20 sa pagbaton sang luyag mag-apply sa saning ayudan ni. Tub-tub sa nasalentra Setyembre 24. Balantaya naman nga senaryo ni. Action firing line. Alas 7:27 Aksyon Radio Philippines Standard Time iban nga balita nasyonal pakarunanta. No? Pakarunanta niya. Ang balita lokal na ho. Kadtuan ta balita lokal kay alas 7:28 na ho. Ang isa baging kabalitang KKK sa balita lokal, kampiyon kag Kadamit Horn. Action firing line. Nagligad nga Agosto ang DILG pagi sa kay Secretary Benhur Abalos. Nanawagan siya sa mga local chief executives. Bot sa lingon, gobernador, alkalde, pwede man gani nga kapitan sa barangay mo. Ang panawagan, pabakuron, ang Barangay Anti-Drug Abuse Council sa ila sa ring jurisdiction kay nalakip ini sa ginatuwag man nga war on drugs sang Marcos administration. Action firing line. Amo manigali ang tawag war on drugs mangliho. Moamo man nagligad nga Duterte administration gera kontra illegal nga droga. Pero ang pabangkot na rin, what if ang local chief executive mismo
ang ibulbado o kanang bata sang local chief executive ang nagayop-yop o kung nagasinghot sang Shabu Action firing line. or nagabaligya. Anong matabo sa sining panawagan ni? Ang balita nga diri sa Negros Occidental, ang bata sang Calatrava mayor, isa sa mga nadakpano sa illegal drug bypass operations sa San Carlos City kagabi. Action firing line. Ang subject amo ning drug personality na si Chito Atienza, 46 anyos. Pagsunod sa mga otoridad nga nag-bypass sa balay ni Atienza, naabtan nga tumanto si Nestor Ira Jr., 40 anyos, kag Rosalia Nemenso, 60 anyos, mga taga-Banwa ini sang Calatrava. Ining si Ira kag Nemenso. Si Nestor Ira Jr. tayo maning ginasiling nga bata sang Calatrava Municipal Mayor nga si Mayor Ira. Action firing line. Ang ginabantayan kag ginahulat sa publiko kung tani kung ano ang reaksyon sa alkalde. Man di man pwede nga way lang sang reaksyon di. Hindi pwede nga maghipos-hipos na lang. No? Ang alkalde bangod una bes. Opisyal ikaw sang gobyerno. Dako ding papel nimo sa pagpanguna sa kampanya kontra illegal nga droga. Para nga mabalaan taman kun tadi ang rason nga naglabot sa mo sa nga punto. Action firing line. Punto kag senaryo, ti ko magaposipos lang tada. Ang pagpati sang publiko, mayara na kasiling nga basi kung okay man lang, may nagahambal nga basi kung amo ini, amo ato, o kung mabatian talang kung tani, bisan gamay lang nga reaksyon sang Calatrava Mayor, may posibilidad pa nga maghambal ang publiko nga, hindi gid maligay naman gali tuo na pwede gali hindi gali pwede nga basulon tang alkalde. May rason man galing alkalde. Pero kung no comment sa sining balita ni sa isa kagatos ka mga tao may dalang ikadua guro isa dua ang masiling nag-no comment ng alkalde bagod basi kung sa lawayan gyud ng bata. Action firing line. Basi kung ginhawa man sang ginikanan kasaway o galing hindi mamati, basi kung naman ang tabo bla. Pero 99 o 98 mahambal gid ya ayaw. Basi kung ginapabayaan man lang, kung basi ginatolerar man lang, ginatana mga question lang ha. Action firing line. Nakikangot man kita, suli bayara kita sang number sa alkalde sang Calatrava, nag-message kita pero no response. Action firing line. Wala ton talama ka-aksyon na. Ano pa ginibas sa nga balita sa bansang lokal? Bacolod Mayor Benitez na pilihan bilang chairperson sang Regional Development Council kon RDC. Si Benitez may pagpasalamat sa mga governors, sa mga mayors ng highly urbanized cities, business sectors, national government agencies, accredited CSOs, kag NGOs sa Rion Size o kon Western Visayas. Bagod sa pag-nominate sa iya sa among posisyon. Action firing line. Ang siling ni Mayor Albi ang pagpili sa iya bilang RDC Chair ang makahatag sa iya sang dugang nga kusog para magtrabaho pa sang todo para sa ginapangalagar niya ang LGU maning Bacolod kag sa iban pa nga mga lugar sa Region 6. Kaya ba lang RDC hindi lang lahog ni? No? Ang RDC amo ini sang pinakamataas nga planning kag policy making body sa Rion. Counterpart ni siya sang National Economic and Development Authority o kung NIDA board sa sub-national level. Ang RDC mo man ang naga-coordinate kag nagabalay sang direksyon sa taran-taran nga mga economic kag social development efforts sa rehiyon. Nagaserbi man sa nga forum nga ang local efforts pwede nga ma-relate kag ma-integrate sa regional kag sa national development activities. Action firing line. Ano pagid? Sinong kadumdum sa inyo sang ginatawag nga Nutriban? Sinong katilaw sa inyo sang Nutriban? Tinapay ng Nutriban? Action firing line. Bantog nga sahi sang tinapay ang Nutriban. Basta ka ni Action Henry, Nutriban, nung duduman mo, elementary, hindi bla? No? Elementary, sa elementarya. Sa elementarya, dumduman ko inang, ano ganyan na do agugo bla?
palamig. Action firing line. Oh, mga tinapay sa una nga may mga radyo-radyo pa sa unat napay mo, di ba? Tay atay. Oh, pero ang nagbantog gid sang Nutriban. Pero may ginapagkaon sa ginapatigayon nga elementary school feeding programs diri sa Pilipinas para matapna kuno ang ginatawag nga child malnutrition. Natapna nyo? Why? Action firing line. Hagan-hagan, pwede paguro. Why natapna? No? Nagaganhagan lang. Nanging kabahin ini sa sang United States Agency for International Development kon USAID's Food for Peace Program halin sang 1971 tubtob 1977 partiklawig daw. Action firing line. Sang ulehe, nanging kabahin din siya sang Child Health Program sa mga syudad diri sa Pilipinas. Anong balita angot sa Nutriban diri sa Bacolod? May 12,452 ka mga Nutribans with squash. Ha? May kalabasa, kanamitor, no? Action firing line. Ginpanagtag sa 119 ka mga daycare centers diri sa Bacolod para sa supplementary feeding program sang DSWD. Ang siling sang FB ni Mayor Albi may 3,113 ka mga daycare children ang makakaon sudi para ma-promote ang maayo nga panglawason kag nutrisyon sa kabataan sa Bacolod. Action firing line. Ang istorya sa Nutriban. Dumdum ka mo, naglikop na nga isyo sa administrasyon subong ni Presidente Marcos. Kaya man naglawig gida. Managdalinan siri. Istorya sa Nutriban nga isyo ni sa administrasyon subong ni Presidente Marcos. May isa ka post sa Facebook. Halin sa user nga si Richard Camarintadi. No? Sa September 10, 2017. So mga tuwig 2022, liwat ginpalapta nga siling. Nga kung hindi bangod sa diktador nga si Ferdinand Marcos Sr., wala sang Nutriban nga napanagtag sa mga eskwelahan sang dekada 70. Action firing line. Ang siling pasang post maka-aksyon sa Tagalog galingwahe mo niyo. Kurap daw pero napapakain ng libre noon ang mga bata sa eskwelahan. Kurap daw pero linggo-linggo may supply na kakainin ang mga bata sa paralan. Salamat Presidente Marcos kasi kurap binusog ang mga kabataan noon at may disiplina sila noong panahon mo. Action firing line. Salamat Presidente Marcos at muna kurap dahil alam namin yung pera ng taong bayan noon sa magaganda proyekto na punta na hanggang ngayon napapakinabangan pa namin. Action firing line. Ginbasa ko lang nakapost sa social media is Nutriban eh. Oh, may daan pang literato sa mag-asawa nga Marcos sa ng bata nga si Aimee. So si Aimee senadora na. No? Ang literato nagapagkita nga nagapanagtag sang Nutriban sa kabataan sa mga eskwelahan. Pero may ara man sa mga nagpalayag. Nga ginangkon lamang sa mga Marcos ang among nga proyekto. Bangod ang Nutriban, ang isa niya ka-inisyatibo sang USAID para masulbar ang lala nga malnutrisyon sa Pilipinas sa dekada 70. Di ba? Oh, nadula ding isyon niya. Wagi ba niya mag-singki? Wagi ba niya lala niya? Ang istoryas Nutriban. No? Pero dari sa Pilipinas, Mayo, kay may nakatilaw naman sang Nutriban. Action firing line. Alas 7:37 ang sitwasyon sa pamilyang individual ng evacuate sa Moises Padilla bangod sa paglitik sa duta sa ilang sa restaurant ato ni Balaon Dugay-Dugay. Man kahapon ang mga opisyal sang Banwa liwat sila nga usisa sa sitwasyon sa lugar. No? Ginakabig danger zone dira sa may sityo Manaol barangay Quintin Remobla. Nagligang Martes ang aga ng interview to live sa palatuntunan nga action hotline ang pamuno sang ila sa LDRRMO nga si Mr. Reynald Jorge. Sa mga gabi, ato naman magka-istorya ang vice-alkalde sang Banwa nga si Ayan Adrian Villaflor. Pila na bala ka pamilya o kung individual ang ginsaylo sa mga evacuation center sa hiluway nga lugar. Para sige pag ginapatayon nga evacuation? No. Ang pagliti pag-auspod sa duta, nagabutang na peligro. Oh, sa mga residente sa lugar labi na kung ang litik nagasigi-sige bla sang kadbla. Ang balay ko nigoon sang sining litik nge sa duta ginamtangan niya. Ang kakatabo kun kaisa, ang haligi ato nas piyak, ang isa naman ari nas piyak. Oh.
Isa ini sang ginatutukan subong sa lokal nga gobyerno sang banwa sang Moises Padilla. Dugay-dugay ato rini nga pagatutukan. Aksyon Radio! Alas 7:30 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang muto mga balita nga dapat nato sa nga pagkasentruhan sa ato sa nga pagpakalaga diri sa Aksyon na Farming Line sa August 18, 2022 nga edisyon. Action firing line. Sa ato sa nga pagpanubalik tutok kabuha kay tutukan taban ng balita gikan sa Moises Padilla. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Barangay 684. Okay, acknowledge na rin ato sa nga mga nagabaritor sa ato sa nga live stream. Sa ato sa nga FB account, si Reynaldo Poderoso, salamat gid, si Melanie Patigayon Castillo watching, thank you. Raman si classmate Ruby Claro Dominguez, mayong gabi na si mo, thank you. Ana Sinoro, salamat gid, okay. Si Enday Helen Grace Andres Aliagoso watching, si Mercy Flores, si Jose Figueroa, dira sa may area sa Tangoba. Si Mayor Maymay ni Cormang Ngilibutan sang banwasang La Castillana. La Castillana, subo nagatahom lang nga nagatahom. Si Pita Aninon Sorongon watching, raman si Nonoy Balaba nga ginagapreparar na sa isa nga entry. Isa ring manok. Manok na pula. Raman si Joel Sibulan, dara sa may sa San Roque. Musta ng ato sa nga maligyanay na totoo Joel, okay lang. Si Jonelo Alfonso, si Sir Jonelo Alfonso, araman gabaritor sa ato sa nga pagpakalakan. Sa ato sa nga live stream, okay, sige dito ho, live stream. Damo nang kapadalamin sa iangot sa Nutriban ho, no? Elizabeth Gabala, good evening, God bless everyone. Thank you. Athia Kimeriman, Marilo Travilla Katinoy, Rochelle Fulgencio Susana, gabaritor kami Barangay Padaron DSB, okay. Nasulod naman nga konsakon sa nga babao. Galupad-lupad. John Serna, arilang ko diya, mayong gabi sa tanan. John Serna, salamat. Idilaos, good evening. Sa Marlon, arilang kabigyapon, Nanay Isabel, gamonitor sa Victoria City, Cecil Bikbik, okay, watching, happy listening. Juanito Elisa Bilyasa Sali Magwad, for Orchids, okay. Kundi Laparan, good evening. Sa Marlon, tamyaw ko lang, family Laparan, Labaniego, Torbela, kag Isparisya, ang katamyaw ko nila Laparan, sang Panadong DSB. Humawan, Mary Grace, hilaw mayong gabi. Salamat. Kapitan Mr. Remy Halia, upod sa mga kagawad, Barangay Binubuhan. Action Mar, Waigid Tada, mayong gabi tanan. Ara na ya. Amal ni John Serna. Si John Serna. Waigid Tada ko, no? Milail Oligo, Gabonitor. Kay Christina Maglantay, Veronica Maglantay, Armando, kag Jillian Akulit, sang Orchid sa Pilisading. Mila Oligo, salamat, okay. Si Imbong Dio Campo, dira sa may Maaw, si Barky Tribe. Mayong gabi, Kim Poyolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia, always ka pamati, salamat. Christine Minyes, Villalobos, Ulysses Ortiz. Oh, sir, basta. Colonel Ortiz kili ni gabonitor sa program mo. Sige kapag apon sir sa kwan sa service sa serbisyo, si Colonel Ortiz, no? Labig-lawig mga pulo ang katuig ni. Last ko nga assign sa patrol ano to ban 20 15 bla mo, no? Kita ay baka ni Colonel Ortiz. Salamat Colonel. Sige. John Serna, insakto gid na Action Marlon, ginasudan pa na ang cellphone, sige, kaon, sige text. Motoginaw, social media, grabe ang epekto sa social media sbog, no? Marivic, Higan Talavera, mayong gabi Action Marlon, lihog pa action sa Seneco, kada adlaw gid diri sa amon sa Hacienda Tabayag brownout subong. Galuto pa nga daan kay kabudlay may mga bata nga la pagkapanyapon. Salamat gid ARB. Ano oras naman ini masiga man? Seneco nang ba buwas bla Sabado, no? Buwas tinguan ta nga mapa-explicar ning Seneco rights ni sang konsumidor nga mamangkot ka mabalaan, no? Kung anong rason brownout normal na siya, no? Kay hindi na malikawan protek kung mag brownout isaks man na
Pito lang na kadlaw sa kasabana mo. Burn-outan mo 5 kadlaw. Di amo magapos na plastada na, no? Explain ta ni boss sa Seleko, ganta ni Champo, no? Happy listening kay Maha Viaco from Mao. Okay, kay Emilio Moreno Toquillo, Sandra Bermilo, Jovert de la Cruz, mayo lang ang papamati da Yellow Bell. Arama si Ma'am Jean Oasis, sir, good evening. Leah Younger Esquivel, good evening, Action Mar, Monitor from Talisay City. Okay, Ana Sidorara, idol, amo na nga gamahal ang kalamay kay ginatago gali. Amo nang hording, no? Manegosyo ka tuod, pero ang gwa sana ang panawag sana ang tinaga, ang tumpak ka tinaga na kuana pamintaha panghingalit, no? Ginahingalit tan mo sitwasyon bla, no? Damo sa gakapektuhan ang imoya, gahingalit ka sa sitwasyon para makaganan siya, no? Negosyante man tuod, pero doon di among pamaagi bla, no? Nagabumirang ina sila magamo na mo. Hindi bla sa mayong gabi. Good evening man kay Nodilon sa Rapanan, sa Orchids, happy listening. Marivic Gigan Talavera, mayong gabi Action Marlona. Gamonitor subong ang mga Gigans family, kag Lobaton family. Salamat kay Action Marlon. Okay, keep safe, hambal ni Ana Sinuro. Idol pareho sa akon nga gaplano ako nga mas schooling pa. Schooling pa? O sige. Hindi bla sa Action Mar, kung kakuha na bisang June, pwede pa-apply sa DSWD. Anong ginkuha mo sang June? Lain na siya, mag-una siya nga announcement sa DSWD. One time cash assistance siya. Lain na siya. No? Ang June nga ginamuno, mulain mo na. No? Sige. Inting wanda kay 20 o buwas na gali, no? Sabado, 20. Sige, kay try tabi nga ba interview buwas ang taga DSWD dari sa Negros Occidental. Basta may guidelines sa sila na baton. Idol, damo di sa amon na pigado. Damo gid. Okay. Depende man na sa pag-identify sa ato sa nga taga DSWD. Si Dino Alik, good PM Action Marlon, ang bata sa OFW, maka-avail man kay gaobraman sa gwa kay kapigado ang pangabuhi di. Amo ni gadi kay napamangkot ko kung paano, anong proseso sa pag-identify nga inapigado gid. Kay kung pigado lang ato sa di paghahambalan, ato sa sapsap nga daan to, dabo-dabo na to sang issue to, no? Kay mga nag-alalapay to iban, may auto pa ya, bunggalo ang balay, pero bangod sang bangod kung parihay sila sang kagawa do kun kapitan, sunod ang ngalan niya. Muna balal, tawa bala. No? Hulaton ta ning guidelines ni, kay way pa naman so far sang guidelines gidi. Ang DSWD gid palayag niyo. Carmelo Garingo, good evening Sumar. Public school lang ni ang beneficiaries sa panghatag kwarta. Public school. Tipigado mo, no? Pigado kung private ka, di ka man makonsider nga pigado kay private. Private may mga kwarta inada. Public school ni. Ako gapati ko public school, no? Gloria Lara, good evening, Marlon, Palayog Hinigaran. Okay, Manuel Jan Ong, Grand Kapal. Novi Magapan. Monitor lang sa barangay Pandanon DSP. Okay, Elvira Gilugo, Fred Al, tinuod asa naman to. Ni WT Olarte, si Fred Al. Okay, salamat kida. Okay, Arielas talaga. Ani WT Olarte, ang Notriban, dumduman ko sa elementary pa ko, ginabaligya na sang amon teacher sa HA. Negosyanting maestra ba? Wala ka kwarta, hindi ka man kakaon, Action Mar. Siyempre, ginabaligya sang maestra mo. Violi, sorry, mayroong gabi Action Marlon. Sige. Standby ka mo kay balita Moises Padilla. Naglitek ang duta to. Moises Padilla, nag-usbo na duta. Damo to apektado. Damo to gid pang-evacuate. Tibaloon ta dugay sa ato sa dingang pagpanumalik. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati pa. Tayo siya ti Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Sino sinyo da? Ang nag-entra sa nakop ka? Daog ka? Roleta promo? Arina! Ang isa naman katagdaog nga atos ri nga pagamunohon, maisa naman ka tagdaog kitabaw, dakop ka daog ka ruleta mga kaksyon, kon mapilian ang imo sininggalan, magakadto ka personal diri sa Aksyon Radio Bacolod, magapatiyog ka sang ruleta, pagmapuli mo sa imo sa nga balay, may dag-on gid ka, may dal-on gid ka. Sino ang bago naman nga tagdaog? Standby! Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Hoy, sino ayhan ang ato sa nga tagdaog sa nga pagpakalagad naton mga kaaksyon. Ari na ang ato sa winner.
Atensyon, atensyon, taga Bacolod City, taga Bacolod City, taga Barangay 35, Bacolod City. Sino sa inyo ang taga Purok Maghiliogyon? Purok Maghiliogyon, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations sa kay Roslyn Olaira. Roslyn Olaira sa nga Purok Maghiliogyon, Barangay 35, Bacolod City. May ara ka tubtubwas alas 12 sang udto nga makapadulong diri sa istasyon sang Action Radio Bacolod. Ari kami sa ikapat kamadalgan sang Walrose Building, Dalan Burgos kag Lacson, Locsin, Burgos Locsin, Bacolod City. No, pwede ka makasaka diri. You have until 12 noon buwas para nga makapatiyog ka sang amon sa nga rolata. Pwede ikaw makadaog sang kwarta, gift checks, appliances, cellphone, kag isa ka sako nga bugas. Kon makapatiyog ka na buwas sa amon sa nga ruleta. Roslyn Olara, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations! Sa balita, una sa aksyon. Sa iban nga nagpagigbahin mga-aksyon, don't you worry, kay lawig-lawig pa rin mga-aksyon ang amon sa rin dakop ka, daog ka, ruleta promo, bao ka ina, ang wish, no? Ang wish ang isa sa mga nagpatiyog kainasang ruleta, no? Kainasang hapon, ang wish siya, nga siling niya kabayunta, nga isa kasako lang nga bugas, ang madag-an niya kay why sila bugas, sila sining nga puloy-an. Nangin di boynas, isagid kasako nga bugas, ang nadag-an niya. Action firing line. Diin pa kamuman, diri na sa Action Radio Bacolod. Ang balita maka-aksyon sa Moises Padilla. Nagligad, una ko nga na-interview live, ang pamuno sa nga Local Disaster Risk Reduction Management nga talatapan nga si Mr. Jorge. Ginsaysay niya ang resulta sang ilas rigin patigayon. No nga survey kag inspection sa may sityo Manaol sa Barangay Quintinrimo, Banwa sang Moises Padilla. Inibangod ang mga residente sa ning lugar ni nabutang sa peligro ang ilas sa kaimtangan bagod sa natabo nga paglitik kag pag-osmod sa duta. Hindi na pwedeng baliwalaon na mo. Ha? Butang gito sa delikado ng sitwasyon sa mga residente, makin mo naglitik kag nag-osmod yan duta mo. Ang isa sang ginapatihan is ang ginalinan, siyempre una dang pag-ulan. So naghumok ang duta. Kag ang paglitik ang magiging delikado kay ang pinakadako nga litik nga nakit ang to nagasangkad sa isa ka ruler. Tinagligad ni nga Martes nga statement ni Mr. Jorge. Siling ko, subong ari kita suwabes na. Sila ko ba siya nagsangkad pagin ba lang dako sang litik ha? Action firing line. Kung nagadako ang litik plus bundakan sang ulan, mas nagadelikado pagin. No? Tiway sa iban nga mahimo kung ipasiguro gid ang una. Ha? Una gid ipasigurong kaluwasan sang mga tao sa lugar. So may ginpatigayon nga evacuation. No? Sa inisal nga datos nga nakuha ko, no? May 11 ka balay. Check na rin kung bala na dugangan isa. May 11 balay kag 64 ka mga individual. Ang ginpang bakwit na sa talada nga evacuation center sang LGU sang Banwa. No? Ano ba lang kahimtangan sa mga evacuate? Kag kung ano pang pwede nga mahimo diri sang Banwa? Para nga makabalik ang mga residente sa ilas sa nga lugar, sa ilas sa nga puluyan, kag liwat nga pangabuhi sang tadlong Action firing line. Man ka subo man pamatian nga ang kalabanan nga mga ka-aksyon ta sa nabukid-bukid nga area. Ang ilas sa nga pangalabuhian is sagod ba lang sa sapat, di ba? Sagod kasapatan, ining mga pagpangumani, te kung napiktuan sila sa trahedya, mga ka-aksyon, napiktado ginang ilas sa ginakuwaan sang pangabuhian. Online sa firing line. Kapo daton Moises Padilla, Vice Mayor Ayan Villaflor. Vice, mayong gabi. Malon, good evening.
Yes, salamat gid sa tiyempo ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Unahon ko lang Vice, unahon ko lang hibalo kung nanong kahimtangan subong sa mga residenteng naapektuhan sang sining paglitik kang pag-usbod sang duta dara sa may sitio Manaol, Barangay Quintin Rimo. Anong latest ninyo nga monitoring Vice? Kung man, ang latest na monitoring subong mayara kita di nga 17 ka household sa evacuation center sa Banwa sa Moses Padilla, Aha. kag 94 ka individual person nga rito subong sa evacuation. Mhm. So mayo man ding lakamtangan tungod gin buligan man ni Mayor upod sa among mga SB, may galuto man na sila, kompleto man ang ilang mga gamit. So ang disability data nagatag naman sang mayo assistance sa ila Mhm. ng mga pagkaon. So far okay na ning ila sitwasyon kay ingagaw lang to sila na ipabakwit anay tungod na ginamonitor pa to ang area sa Manaol kay sige pa ulan reaction marmo. Kaya ang actually wala naman ga movement ang sitwasyon pero ang area pero sige lang monitor sa aton yung mga sa disaster kag ang barangay. Aha. Okay. So, ang evacuation center ni Vice, lapit lang ni sa ila sining lugar mismo, sa ila sining puloy-an? Medyo layo ani sa Action Mar pero ginsugat ni sa sang salakyan. Aha. Alin sa Rimo kag gindalagi niya sa evacuation center. Aha. Ang amon nga evacuation center ari di sa Barangay 6 poblasyon Banwa sa Moses Padilla. Oh, so sa iban sa lain galiin nga barangay na, no? From sugat sila sa ito sang dump truck, mga rescuer dito. Gindala sila diri. From sitio Manaol pakadto sa evacuation center, mga pila ka kilometros ang lubanta mo Vice? Medyo layo pero gaway magi pa sa ang bridge eh. Aha. Pero ang iban diri magagi sa inulingan, pero mga hindi magigko na. Siguro mga 30 minutes o 20 minutes siguro nga biyahe. Kahit hindi man namin galan day. Aha. Bali saan o gina sila nga adlaw gan i-Vice gin na pang evacuate? Sang naligad nga gabi aran na sila. Aha. So pag itong adlaw sa mga pitsang na nagdikot. Naligad lang nga adlaw Action Mar. Aha. So subong August 18 na kita, may ara pa kita sang dapat nga ipang-evacuate o kunway na? So far subong wala na. Kay ginamonitor man to ang area mo. Ari na di subong ang 17 ka household. Aha. 94 ka individual nga tao. Aha. Ang iban na tumalang dito kay do layo-layo naman gawa sa area nila ang landslide. Aha. Balikan kong sitwasyon sang mismo lugar Vice. Isip-isip ko ti mga pinakadlaw ng kalawigon sa isang ining itabo ni. Anong inyo sa niulihing monitoring kag inspection to ang litik nagasigi gihapon sangkad or nagasigi gihapon dako? Subong way naga movement Action Mar. Nag-edit na di. Siguro ang disaster taga monitor lang kay ang problema na kung sige ulan eh. Movement siya. Sige ulan. Aha. So ini bilog adlaw kang ina wala nagulan sa subong. So pa do wala mo gito info nga naga-move siya. Aha. Kag na-interview ko man ginang mga evacuate dito kay nagusita man ko sa evacuation center. Aha. Yung pamangkot ko man sila nga kung ano ng status dito. Pero ambal nila nga wala na gid move pero sige gyapon monitor namon. Aha. Kaya ang aton disaster kag ang barangay. Aha. Ineng 17 ka 17 ini ka balay no. Mayara gid kamo nga na monitor guys nga balay nga daw ining sila nga gin idog gid siya abi sa pag-usmod sa duta ining nahalitan gid bala. So pa wala man gid Action Mar. Amo na ang mga property na nila duta ilang saging so nagidog mo na bala. So do may mga naghilay lang gaw abi. Amo na. Hindi to pareho sa una dumduman mo amo man nga lugar ang nagkuan mo. Ang idog ito po dako ito yung bukid do nang idog yung talamnan niya nang idog ito. Subong ito ang gamay man lang ang movement. So kay na kontak mo lang ulan eh. Damo ga pabangkot ano gid ginalinan sini may ara na ahensya sang gobyerno nga concern Vice. Basta magsiling kita
duta ti laban-laban may dako diri ka expertise diri mo ning Mines and Geosciences Bureau sa idalom sa nga DENR. Nakausisa na gid man ini nga ahensya Vice para balaan gid la kung anong gidhalinan kag para balaan ta kung ano ang pwede nga himuon kag babalaan kung ano kalawig kag sige-sige paglitik agos mo sa duta ni Vice. Sa nabala ko lang ang aton nga mga rescue sa subong naga-monitor man asang inaang sitwasyon. Kami ni Mayor naga-monitor man. Ang inaguro action mabalaan gid na kung ano gid ang update sa amon nga kwan kay sa amon nga rescue. Kay gina sa subong sige pa man ang ilang nga check na kung ano gid ang halinan. Edi sa piyak sila sa nga bukid oriental naman nga area wala man sa amon lugar wala man di mining. So tungkol siguro sa piyak nga lugar na sa akon na magtanaw bye-bye naman ang area sa piyak oriental nga area. So nagatamwa nagalivay sa Negros Oriental nga lugar. Boundary na kaya ang intindri mo sa Diyos na dakal sa Tibubong, boundaries na oriental naman sa piyak. Yung Manaol na lapit naman na sa oriental. Kadua na business na idog ang duta Action Mar. 2019 to kung di ka magsala, no? Hindi. Ano to ito? Sobra, hindi ko 2019. Basta lugay na gawa. Lawig na ito ng panahon. Pero mas lala to ya Vice, no? Ito nang naliligan ko para subong. Mas lala to na. Dako to yung damage. Subongin, medyo gamay lang. So, hindi pa tayo nagkapakot kay ang simpo subong sige ulan. Gani. Kasi magidog ang kwan. So, mga ibaktis na di Action Man, wala man problema. Kay wala gini mayor na babayan. Kami haraman. Wala mas tada na komplito mo na sila. Gina-gani pangayo mo sa mga diaper to. Idiyahan man to naman sa Sibuludi. Parang nga natanong nila nga needs wala problema. Kinasuportaran kisang LGU. So kung mo may evacuation na ganhimo ang banwa, okay man ang kooperasyon sa mga residente man, basta gani siling kita evacuation Vice, hindi gid ran na ginabakwit, nagkapasugot dayon mo, ang iban ay hindi kanya gani maghalin. Ang barangay official sa Inenrimo, wala man kapabaya, bulig man sila. Ang ila to nga kwan, ila to siling gina pangabuhian Vice, mga ginasagod din na kasapatan to. At medyo kinabalik-balikan na ila. Hindi sa area da sang Manaoli kay hindi kinamalikawan niya ang mga tao da Action Mar may mga baboy na anding. Yung safety naman. Kaya man ang barangay official nagbisita man to ganin si Mayor. Tutuan ito ni Mayor ang lugar pud sa barangay kapitan sa Inenrimo nga si PD Villaflor pa isa ko man. Nakita man ako nila ang sitwasyon hindi pa magisiling dako ganyan nga nagidog ng bukid Pero muna na halungan lang gid. Ginapower lang ang pumuluyo nga evacuate lang gid para for safety sang tanan Kag may naka duty ka naka standby man to Vice nga mga authorities naton. Miyara. Dito sa area gid. May detachment mada sa may detachment mada sa Inenrimo Tapos may barangay, may mga tanod man na sila, may araw sa monitoring nila. Kasi lang ang komunikasyon kaso kay may mga radyo man, may monitor man. Vice, ang imo sa device nga mensahe sa mga taga hindi lang sa barangay Inenrimo kundi sa bugos nga banwa sa Moses Padilla. May gabilwat sa programa mo Action Mar. Ang isa lang gid ang mensahe ko sa sitio Manaol na maghalong lang kita, monitor sa sitwasyon, pangamuyo lang, manging safety kita tanan, kay hindi natin napaktan ang panahon, kasi siyempre, tigululan subong, saan na sa iksalig ka bukid, ikot tanahon, amo na ang sitwasyon dira. So, ang ako lang halong lang kita, safety, kami nga municipal official, kaupod ni Mayor, ginahimo naman ang tanan nga maproteksyonan ng aton nga pumuluyo. Ang ako nanda nga magbinuligay lang kita kung anong problema, ipaangot lang sa opisina ni Mayor sa akon man office sa Vice Mayor's office kay kami andagin magbulig kung anong mga hinlanon sa aton kasimanwa. Vice Mayor Ayan Villaflor, sir, thank you gid sir sa information ginhatag sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi halong gid permiya. Thank you man sir. Welcome gid sa salamat man sa imo time nga pag-interview sa ako na. God bless good luck sa imo programa. Sige, mayong gabi. Action
firing line. Ang vice alcalde sang Moises Padilla so nagdamo nag 17 kaya ang nagligad nga report ka nagkuwata kaya na sang aga or sang udto mga 11 ka panimalay nagdamo sa mga 17 kag nagdamo man ang mga individuals kabay pang hindi na mag dugang pa ang litik ang halit sang sining pag-usbod paglitik sang duta kag pangamuyo gid no nga hindi pagtupan permis ang ulan idang area na para nga magbalik sa normal na sitwasyon bla sang ila sa diduta nga gidalapakan Action firing line. kag makabalik man sila sa ila sa nga puloy-an. Sundon tayo nga balita mga kaaksyon dira sa Moises Padilla. Action firing line. Alas 8:14 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang inyong pakahindala sa aton sa kaluan sa Panyawan. Herbal Capsule with the Mangus. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Okay, sa live stream. Okay, darita, live stream. Balikan tayo ang mga napadala sa mensahe. Okay. Si Violi, sorry mayong gabi. Si Maria Nolin Climaco, kompletado. Good evening. Sir, watching from Daman, Saudi. God bless. Fi Alyador. Si Selbikbik, kay Jocelyn Song, komedya ko no. Okay. Ray Flores Baryoga. Monitor lang kami sa Barangay Stefane. Rube Ardiente de la Luna. Good evening. Monitor kami. Lovic ni kag Rube de la Luna sa Barangay 30. Thank you. Evelyn Sindaon, good evening. Salamat gid. Virgil Olpenda, ari kami Celine Holmes. Gihapon, keep safe, more power. Jen S. Oasis, sir, salamat gid. Rochelle Fulgencio, Susana Hamalya, congratulations. Araman si Olanda Zednok. Mayong gabi, pa-shout out lang, sir, dari hinubaan kag sa bidalbagan sa family kundes. Fi Alyador, congrats ko. Jocelyn Josie Lin. Fi Alyador, good evening, Action Marga. Monitor lang kami di sa may barangay Tagob sa Porok Ruhas. Si Fi Alyador. Taga Porok Ruhas. Okay, sige. Star Mayo, good morning. Good morning, Action Mar. Watching kag-upod si Imo here sa Rochester, Minnesota, USA. Shout out lang to all Alvarez family Mercado of Tagob. Salamat gid sir kag happy 53rd anniversary to ARB. God bless. Magano sila ni Sir Vic Mercado man. Tututatan, good evening Action Mar. Salamat gid Toto. Okay. Mabalik ta dugay dugaya, duga pa gid sa mga balita. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kagabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. The City Hall with Action Artayhopon sa Bacolod City Government Center. Mga nakamuno bala sa akon nga Action Marlon ang tawag sa Government Center NGC gyapon, yo Government Center gyapon. Silang ko OE, silang ko nga aman. Kasi silang yan daw, hindi naman na new. Action Firing Line. Di bla? New Government Center. Hindi naman new. Action Firing Line. Silang ko may punto man, no? Silang ko tagon tanal na, no? Nga Bacolod Government Center. Dibla? Sang una, NGC, New Government Center.
Kay niyo pa man sa una mo, natuigan na pila na katuig na. So Bacolod City Government Center. Action firing line. Mga dalagko kag talalupang doon nga mga balita mada perming mabatian naton mga kaaksyon, no? Kada adlaw may mga development gid nga batian kita, mabasahan kita sa official Facebook page sa Bacolod City Information Office kag sa FB page pa no ni Mayor Albi Benitez. Masulo-sangkad na kag galawig-lawig na gawan na labutan sang kakasang ginatawag spaghetti wires, no? Kag amat-amat man nga nag-ayo baya ang performance ang pinanato sa mga traffic enforcers nga ginasign, no, sa nagkanain-lain nga mga intersections naton. Adjust pa, normal na nga pag-adjust nila kay baguhan pa, no? Ibandera naga-adjust pa, no? Pero nakitaan naton sa pagbiyahe ta nga nag-amat-amat ayo, no? Ginaplastar sang maayo ato sa trapiko. Action Radio City Hall report. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Art. I hope on Action Art mayong gabi, please come in. Maayong gabi, Arson, Marlon, kag sa imo suki nga mga taga-Palamati. Ang good news para sa Bacolod City, kay may ara pagidgali sang mga ginatapos subong nga mga health centers, wala ini mga barangay health centers. Diri sa sulod sang Bacolod nga magaserbi ini nga amo ang dalangpan sang mga pumuluyo nga nagabatsyag sa ilalawas o kung nagamasakit para magpa-check up. Kay siling rin ni Congressman Greg Gasataya, may siyam gali nimo ka mga subong sige ang construction siling nga mga health centers sa dalagko man nga mga barangays diri sa syudad sang Bacolod. Kay siling diri ni Gasataya, gina-expect niya nga initanan ang siyam mangin operational before mag-end ang year 2022. Kay out of 9 ka mga barangay health centers, bali daw 5 na ni Action Marlon ang completed kag ang pag-operate na lang since nga ara na sa city after nga napahuman ini ang city na mag-provide especially personnel, mga doktor nga mag-duty dira. Now, sunod rin kay Congressman Gasataya na acquire ini sa Bacolod City pagi sa inisyatibiya sa niya sininga office dito nga nag-request sa bahin sang DPWH. Now, ang mga lugar akson na nga makabaton kag subong iban undergoing ang construction, ang 9 barangays amo ini ang ginalakipan sang barangay Punta Taytay, Barangay Kabog, Mansilingan, Takuling, Villamonte, Felisa, Banago, Mandaragan, kag Barangay Montevista. Now, siling di Congressman Greg, siling nga ti kabalo kita nga ang pumuluyo kung kaisa kon may ara kung guluyag magpa-check up, nagalalain inis na kiti layo nga daan sa ila, no? Makadto pa sa mga hospitals. Pero kung may ara na sa mga health centers nga operational sa ilatag sa mga barangay, may ara sila sa doktor nga kadtuan dira. In fact, amo ni ginayo kanin ni Congressman, nakaistoryanay naman sila ni Mayor Albi Benitez nga kung mahimo makahire ang city sang mga regular nga doktor nga maga-duty dira, hindi lang niya kay scheduled duty kundi dapat action mar regular nga daily duty sa mga barangay health centers. Di galing ang city sila ang bahala kag depende niya sa availability sang funds para sa city government of Bacolod. Saya pagkaibalogan ni Gasataya, may ara na iya sang one mo nag-istoryahan na ang sa bahin sang bali ang alkalde na naghatag na instruction sa City Health Office kay Dr. Insuli nga magpaninguha nga magka-hire sang dugang nga mga doctors para sa amo iyang programa. Yari ang palayag ni Congressman Greg Gasataya. The mayor already instructed the city health officer to hire additional doctors for our health centers. No? So far we have 9 kabag-o nga mga health centers. Ang
5 tapos na, ang 4 na muning ongoing, ang sa Mandalagan I think about to finish. Estefania started I think last month. Ang Mansilingan siguro nasa 60-70%. So almost ang 9 probably before the end of the year functional yung tatanan. Kaya ang 5 tapos na no. They had a meeting gani kay na sa Villamonte about the schedule na lang for the turnover. So almost in place na ning bago ka mga health centers for Bacolod City. Equipment city, I think it's the city nga mag-facilitate sina. Then we'll just ask additional from the national government if may mga need. In-request ko ni siya through DPWH. Ara na sa City Health Office, no, kay Dr. Insoli, I think may plan na sila with regards to the doctors nga ipang put into place not just sa 9 ka health centers but sa tanan-tanan ng mga health centers natin sa Bacolod. Ang 9 is Punta Taytay, Kabog, Mansilingan, Takuling, Villamonte, Felisa, Banago, Mandalagan, and I think Monte Vista. The purpose of these health centers is to bring health services closer to the people. Meaning, kung magpa-check up ang pumuluyo, they don't have to go to the city health office or to the hospitals. They just go to the nearest barangay health centers. Kaya ginpang-identify nato ning 9, kaya mo ning mga dalagko ng mga barangays, kid ba? So, lapit na sang tao, pang plete pa, makadto pa kundin, better na lang nga makadto sila sa health center. That's why also propose ko man sang Gobrang Health Center, kaya dapat may steady gid nga mga doctors, may regular gid nga mga doctors, hindi lang bala nga once a week, twice a week, so dapat on a daily basis as much as possible. So mo tong discuss ko man with Mayor Albi, and he also agreed to it. It is why the city will hire additional doctors para tanan nga mga health centers will have doctors gid on a regular basis. Ang dugang nga mga equipments nga possibility hindi na masarangan sa city para sa sining mga barangay health centers, tingwaan naman ni Gasataya nga ma-request ini dito sa national government para nga ma-augment o kung mabulig para maging maayo ang serbisyo sa ikayong lawas sining mga health centers. Kaya gina-expectar niya nga within this year, antes pa man magtakop ang year 2022, magkumpleto na ang construction sini nga mga health centers. Now, kumadumduman mo Akson Mar, nagligad to kundigin na parayag ni Gov Lacson, man nga damo mga LGUs diri sa Negros, ang willing balang nga mag-collaborate o mag-intra sa activity sa Mascara Festival this coming October. Ang reaksyon rin ni Congressman Greg Gasataya, siling nga ako na kuyati favorable, no? Favor ko sina nga sa isang lihok. Kag ginapakita karon sa mga LGUs sa probinsya sa Negros Occidental, kay the more siling nga madamo sa mga LGUs, damo sa mga pumuluyo nga nag-support sa sining activity, at least kung success ang imo gina-expect, malabot gidya sang city of Bacolod. Kaya mas namin siligya kung nagaugyon Akson Marmo ang mga LGU bilang isa ka probinsya nga sa diin ng Bacolod City, diriman nasakop sa bahin sang Negros Occidental. Siligya, this is a welcome development, ginabi-abi na gid ang ining mga lihok sa tuyo nga siligya mas mapaayo pagid o ilabot gati ang relasyon maayo nga daan sa palabuton ng mga programa kagano pagid nga dapat kinahanglan sa pag binuligay kag kooperasyon. Indikasyon ini in the coming years or in the coming days nga may maayo nga palabuton ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Yari nga palayag ni Congressman Greg Gasataya. It's a welcome development. No? I mean, the more persons, the more people helping us and joining us, because kinanglan magbinuligay kita tanan-tanan. So ako I fully support the move, no, na mangin kabahin ang national, ang regional, ang province sa aton sining Mascara celebration. Aba na Mara ang palayag ni Congressman Greg Gasataya. Ang ibang mga update kay buwas to ang abot ko na kolabot kay na party hearing mula sa committee ni Councilor Calao
parte sa Seneco nga mga isyo Blackson Mark nga damo ang mga ginraise dito nga mga concern ilabi na ining patay sindi sang kuryente kag pila katagid ka mga balayran basi buwas ang schedule to nga bangin ma-interview natin po sa update ang pila mga opisyalis pero ang former councilor nga karon aktibo iya nga pakig-away kag nagatindog para sa Power Watch. Di sila niya do may plano sa nga maghimo sang legal nga aksyon sa palabuton. No? Galing kati Boss Aga man ang schedule sa hotline. Titry talang ni Boss Action Mark malabuot siya para sa sining nga mga update. Sa mga nagapamangkot mala sa area sa Mandalagan sa ginatrabaho da subong sang CDR Rimao bali dasig man ang trabaho kaya alin sa isa ka lupa nga kalaparon na sang waterways ilang creek dira sa Mandalagan subong at least na-expand na padakuan na galing yung problema subong ni Executive Assistant Aaron Baez kag siya ning cluster head sa CDRA mo ang magagmay nga taytay pagadto dito sa Gibuangan na gid kay sila niya kanamos ang taytay gagmay da nga mabudlay ang paglusot sang heavy equipment nga ila ginagamit para sa clearing operation. Dugangantay niya ang mga update gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon at tayo hukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action firing line. Salamat Aksyon Artlas 8:44 Aksyon Radio Philippine Standard Time bloater na plus capsule anay kamo may dako gid nga mabulig para mapungga ng anuman nga sahi isang malatian nga nagadapo sa atos sa nagalawas naga-prevent sang diabetes, cancer, nagapanubo sang. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Naman temporaryo. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman, Action Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio #1.